Kag sa numero 1 sa mga balita subong adlaw. Sa Bacolod City matapos ang utod nga mga kamot sa bulan sang Enero, kaina mga utod naman nga tiil ang ginpilak sa isa ka gasoline station sa barangay Villamonte. Kaupod sa utod nga tiil ang isa ka note nga may mga ngalan sa mga persona kag may paandam. May report si Romeo Subaldo. Kaina, alauna sang kaagahon, nakabaton sa tawag nga Police Station 4 sa Bacolod gikan sa isa ka persona nga nagpanugid nga may ginhaboy nga plastic sa may gas station sa CL Montelibano Avenue sa Barangay Villamonte sa Bacolod. Sa ginusisa ang plastic, duha ka mga tiil sang tawo ang unod sini. Ang tiil ang ginutod sa may tikod nga porsyon. Suno sa hepe sa Police Station 4 nga si Police Captain Grickley Cayaw, wala makita kung pila ka persona kag kung ano ang motor nga ginasakyan sa nagpilak sa plastic. May harap pa dutay nga dugo sir kay siguro gin-travel pa ni nila mo. So, balik, may nakasaksi, sir? May nakakita may naglabay lang pero wala nila na kuan kung nakabilin pa mula tong isa ka motor nga naglabay. Upod sa duha ka mga tiil, ang isa ka note. Hindi anay ruyag sa PNP nga idetali ang nasulat sa note pero ginkumpirma ni Cayaw nga may ngalan sang tawo kag may paandam. May ara papel. May note. Hindi ko lang i-divulge sir. Yes, sir. For the confidentiality sa among investigation. Yes, sir. But ano lang, sir, ang butang sa notes, without naming names lang, sir? May mga letter lang to sir. Letter? Mm-hmm. Hindi siya pangalan sang tao, may sir, or ano? May names. Names. Wala pa man, ikuha ko lang man. Further investigation pa, abi naman subong. Hindi ko lang alam maka-detail naman. So, pagbukas nyo sa plastic, sir, anong nakita nyo? Upod lang ginasang papel na kag ang duwa ka tiil? Yes, ma'am. May note, maling note, sir? Wala lang name, sir? Note lang, may note lang yun. May note, Suno sa sourcing Digicast Negros ang mga ngalan nga ara sa listahan, ngalan sa mga negosyante, kag ang aligasyon na nagapakigbangin sila sa smuggling. Wala na magdetalye ang source kung ano nga mga goods ang ginasmuggle. Bulan sang Enero, may duhaman ka mga utod nga mga kamot nga nasulod sa ice cream container ang ginbilin sa basurahan sa Barangay 2 sa Bacolod. Naupod pa sa sabaw ang mga kamot nga may listahan sa mga persona nga may kaangtanan sa ilegal nga droga. Pero tubtub subong, wala makilala kung kay sino nga mga kamot ang nasapuan. Sa kaso naman sa Villamonte, sulod sa pulis, posible sa iban nga lugar ginutod ang mga tiil kag ginbiyahe lang inipakadto sa gas station kag didto ginhaboy. Hindi na sa area na tabo ang pag-utod sa tiil. Hindi. Grabe lang, kag wigit lang area. Inwigit lang, sir, ba? Kaya sa dalang area, sir, hindi possible nga matabo na may mamo pa na. Hindi sir. Kay may mga gabong tao ginada 24/7, hindi pwede nga dahil nila mo. Matawo siya nga lugar, may tao. Oh. Yara karon sa punerarya ang mga tiil samtang nagapadayon ng investigasyon sa PNP. Nakigsugilano na ang pulis sa mga persona nga yara sa listahan para maibaluan kung ano ang motibo sa paghaboy sa utod nga tiil, pagpilak sini sa gas station, kag kung kay sino ini nga mga tiil.